Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. Ari ako subong sa imo atubang. Madama ako sang palamang kutamin sa imo. Nga tubtub subong. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matanaganan ko sa tion nga ako nagaisahanon. Nga sa tion nga ako nagakatumba. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tion nga ako ginalapag sang akon pariho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'ingin kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhi ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamagkutanan sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya mangin kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga panatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon
Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often
seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kagkaron, sa kasupon sa nga tumatahong kag makatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is My Life. Siya kasaysayan. Maria Mestiza. To be. This is me. This is me. This is my life. And I don't give a... Maria, Kaano ka di sa balkon, pa? nasubuan ako nga wala na si nanay. Nakita na lang ang duhang nagapangabuhi. Nalainan ako manumdum, Maria. Paluta, kasupo nga wala na si Lola Basyon. Hindi lang ina. Paano na lang pag-eskwela mo? Pa, Ang pagkaon naton kag mga kinahanglanon mo, sa diin kita makuha. Sa diin, Maria. pa, Nagasakit ang ulo ko kung paano kita sabong. Kaya wala na si Lula mo. Nga mo nagapagita sa atong kalanon. Wala na kita sa saligan. pa, hindi ka makabalaka. Ako mangita sang aton kalanon nga duha. Anak, Oo, pa. Mauntat na lang ko sa pag-eskwela. Maria, Padayon lang galing ako kung may kwarta na tae. Diyos ko. Wala ako sa mahimo subong. Sa sitwasyon ko nga kumpul ang duha ko katil. Wala ako sa mahimo. Palas anon na gilang ako, anak. Hindi ka makambal na pa. Subo lang ni pa. Kahit di wala na si Lola. Pero kapalo ko, makatibawas kita ah. Hindi lang pala magtulas ang paglaom. Maria, anak. Maria, Pa, hindi ta ka pagpapayan. Himuon ko ang tanan. Hindi lang ta magutman nga duha. Maria. Karon, nakita na lang at pa. Pala na. Hindi tagit kaya pagpabayan. Hindi gid pa. Maria, anak. Niluoy kay ko magtulo kay Papa. Natinguan niya nga, hindi mangin palasanon. Pero wala sa mahimo. Hindi man siya kalakat. Bisan may saklay na siya, napulayan gyapon siya. Permi lang siya kakatumba. Di kung bulikan ko siya nga magbangon, naakikan niya ko. Mainang pa. Tinguan ko nga makakwatas ang dako. Ako sa sina, mabaklon ta ka sang wheelchair mo. Akong ka hindi ka mapudlayan. Pas, katuan ko si Pam. Mapatudlo ko kay Pam sang obraya. Kapalo ko nga malain. Pero wala ko sa maimo. Hindi lang ako manukid kay Papa ah. Piyo nga kigan niya ko. Si Pam nagid lang ang madalaganan ko. Siya nagid lang.
sugot ka na nga tudlo antak nga mga snacks. Oo, Pam. Tudloy ko. Basi bala, atras abante ka naman bala mistisaw. Unara na gani, hindi ka naman. Totoo na giniyang akon, Pam, ya. Magutman kami ni Papa kung hindi ko mangita isang ideya. Mugi di. Di ka ba siya? Wala eh. Ang akong kabalo si Papa, masugotayan siya. Siyempre, hindi eh. Te, subukan na katudloan sa ngimuon mo. Oo, Pam. Ayos ah. Ako subong mistra mo. Kag parehas ang bata nga nagatuon, masugod ka na sa kinder. Oo ah. Basta tudloin ako ah. Okay, mistisa ah. Suguran ko ng pagtudlo sa mo ha. Kagabi mo. Amo na nga, gwapa ka. Ay, sus, magamit mo ginang kagwapa mo, kagkamistisa mo. Hindi ka na madali-dali masalaan nga snatcher ka, mangwapa ka mo. Wala lang ugaling na bahig. Tama, pasi mo sa ngambal, Pam ah. Sugti na ba lang pagtudlo sa akon? Excited? Kinanglan nga, anaron kong kaugalingon ko sang saklay nga ide. Sa pagkabutlay. Kinanglan nga mabalansi ko nga akong lawas. Hindi, matumba ko. Agoy. Agay. Natumba naman ako. Agoy, Diyos ko, muligi man ako. Kung gaba na ini sa akon, nagapaghayo ako sa kapatawaran. Patawaran ako sa mga salahan. Diyos ko, patawaran ako. Meg? Meg, gari uli. Oh, Meg! Nano ka? Nagalumpagi ka na sa salugaw? Meg, natumba ako. Ano? Abi, dali di uyat sa kon. Papungkunta ka di sa siyaho, dali. No, Meg. Isa, dua, tatlo. Para, nakapungko ka na. O, ari saklay mo. Meg, lula-dulaan na ako sa paglaom. Kabulay-bulay katama. Bisan pa nga may saklay ako, hindi ko gihapon makalakad sa mayo. Nagkakatumbag gihapon ako, Meg. Meg, sa dalayon maanad kagid sa paggamit ng saklay mo. Hindi tayo lang nga pasensya. Sabi mo, kung wala na ako nagapalumdum kay Maria, doon ka namin na lang apas kay nanay. Ba, Dok? Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolod, saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuloy
radyo. Pagkulon yun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit ba ang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang galyat, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan! Oh, Marisa, ano na ang balita? So far, so good, Tito Alfredo. May balita na bala sa anak mo? Hasta subong, ginapangita pa sinong idok. Basi kung wala na siya din sa Bacolod. Basi kung ato na siya sa malayo nga lugar. Hindi gani patay na. Kabay pa nga buhi pa sinong idok. Siya na ang makasugid sa akon. Kung sa diin ang akon anak. I know, Marisa. Pero inilang ang masiling ko sa imo. Malinong na ang kabuhi mo. Sa naghingabot sa imo nga patyon ka. Para sa ila, patay na si Marina. So please, hindi na pagbuhiya ang patay. Move on ka na, Marisa. Move on. Tito Alfredo, Pabitsaras ang maayo ang ginahambal ko sa imo. Ini para gid sa kalinungan mo. Hindi na pagpadayo na ang mga plano mo sa through this nga to. Hindi na. Tito Alfredo. Nahadlok si Tito Alfredo may matabo naman sa akon. Pero hindi.
Nasugdan ko ng mga plano ko. Hindi na ako mag-untat. Tuptub, hindi ko mahibalan. Kung sa diin ang akon anak. Hindi ako maglinong. Tuptub, hindi ako makabalos kay Trudis. Gusto ko nga magluhod siya sa atubang ko. Kag mangayo sang kapatawaran sa nahimo niya sa akon. Kag sa akon anak. Sila ni Pancho. Hindi ko sila pagpalinungon. Hindi. Madam, sa din kita. Sa hideout? Ato sila dito ni Bulldog. Oo. Ginpatapos ko sa ilagin pa obra ko. Checkeron ko kung okay na. Hindi na tayo maghapit sa munisipyo. Hindi na. Sa Lunes lang ako pa opisina. At tuman dito si Esther eh. Siya nang bahala mag-cancel sa mga appointment ko. Mas importante ining lakad ko. Ate, okay, madam ah. Isa pa ha. Jutay naman lang ang... Himos ka, Loy, ha? Nagkakairita ako sa lagom ko sa uya. May imok din, Pancho. May imok din sa akin. Kaloy, dasigan pa po talaga sa salakyan. Makakadto sa buong si Buseng? Oo, gani. Nanawag siya sa akon. Ate Mayo eh. Te, wala tada may inugtong ka? Hindi na yung problema. Ngayo ka karon sa iya, tagan niya ka na iya. Mas nanamian, pa kundi kundiri ko destino ni Madam Bulldog mo. Nga man askalaw. Mandiriya. Hindi niya mabantayan ng hulag ko. Baka pa gusto ko diya. Pero kung magbodyguard ko siya, nga gusto pa diya, ipiste, dinumirong hulag ko. Damo wakal. Ay, uwe. Husto ka ginraya askal. Grabe ka daan babayan aga-arak lang kung kisa. Mugid. Ay, Hindi ka pa kapanigarilyo. Man mabaho ko ang sulod sa salakyan niya. Nga, gapilit ko ng baho sa uniformita. Uniforme nga sa pagkaginot. Yun di po gaya daw ginakuga ko. O ikaw katao ka malaskal mo. Katuntog dyan sa imo ah. Kagago gid sa imo. Gago man. Kay tugid man. Nanamihan ka mag-uniforme nga daw si attorney ka. Ako yan nanamihan ko iya. Kay daw hindi tayo mga killer sa amok taho. Tulo ka ba na? O, kag kung maglabay ta dito sa damo chicks nga nagatindoog, nagabalikid ang mga chicks sa aton. Sabi nila men in black. Ay sus, ano tong lambal ko? Sa imo ya eh. Ha? Men in black sa ako niya. Ay, daw inoglobong yung ginasuksok kong uniforme. Ay, ikaw mula askal, ginapakadlaw mo ginako. Ay, tao ka, oo. Ang baka si madam nga kung ari na di ang bisita ya. Ako ang magwardya ha. Oo, hambalon ko si madam, Ayos, ano na yan? Na? O, kita mo gid lang, Speaking of the devil, and the devil will come. Ari na siya, Lalo pa kung galing mag-English pa. Wala magpalibak ang rayna sa mga panulay. Amo! Ara, madam, masanag na sa sulod sa basement. Maayo. Maayo, Bulldog. Wow, may kamamanggalidi kang TV, madam. Oo, Kaloy. Para sa espesyal ko nga bisita. Gusto ko nga kung magtinagnan sa diri,
komportable siya. Madam, makasaho ayan sa diri, madam. Wala siya sang mahimo. Kung magkooperar siya sa akon, hindi siya magdugay diri. Pero, kung magpakatiga siya, diri siya mapatay sa basement nga ini. Madam? Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Patayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Patayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Patayon Aksyon Radyo Bakolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bito Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is half of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing na palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Musical scoring, Elmar Payan-Bayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jerzel Haina. Ginsulat kag seleksyon sa ninyo alagad, Annery Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life. Crying over my mistakes, forgetting all the breaks I've had in my life.